Sa number 3, kadabuon sa job order workers sa Bacolod City ang ginbuhinan sang malapit 1,000. May report si Nico Delfin. Ginsugura na kay ng pag-release sa mga IDs para sa mga job order workers ang syudad. Ganing iloy nga si Richel Tupas, ginbit-bit ang iya duwa ka mga kabataan para lang makuha ang iya ID nga importante para sa iya agud makapadayon trabaho bilang street cleaners ang syudad. Sa sini nga Enero, ipatuman sang syudad ang no ID, no work policy. Agud mapatod kundi nagatrabaho ang JO kag kung saan okutob ang iya kontrata. Ginalauma naman ni Tupas nga kuntani hindi na madelay ang iya sweldo nga nabaton niya matapos ang 3 man ka bulan. On time ng sweldo namon. Kag Sige-sige. ang obra. Ang obra. Ang pagpasiguro nga mapaiway ang delay sang sweldo sa mga JO, prioridad sang Benitez Administration ang mga kaina. Nakigsapol man si City Administrator Attorney Pacifico Magari III kag Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu upod sa tagdumalahan sang Land Bank sa tuyo nga matagaan sang ATM ang mga JO agud mapahapos ang ila pagkuha sang sweldo. Okay, we're now gearing towards the automation kag ang ATM nga payroll sa aton nga JO. So nasugura na kay na nag-orientation na to in fact ang representatives. Halin sa 3,500 ginbuhinan man sang syudad ang kadamuon sang job order workers nga magaserbe karon nga tuig. Pero ginpasiguro man sang syudad nga sa bulig sa mga regular employees, hindi labi nga maapektuhan ang pagserbisyo sang tagsa ka mga departamento nga mabuhinan sang JO. So we wanna make sure nga hindi man affected even if with the reduction of the manpower assigned nga job orders sa particular departments. That also includes nga ang regular employees nang are all doing their jobs. Of course, they're all performing to the level ng gusto ni Mayor. So, efficiency also would be something that we look at. Ang pagbuhin sa JO isa man sa pamaagi sa administrasyon agod nga mapun-an ang malapit 300 million pesos nga budget cut sang syudad halin sa National Tax Allotment. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.